So subong mga ka-aksyon, ari na ni ang mga Philippine Army nga halin to sa ibabaw ang salakyan sang mulita nga halin dito sa babaw. Ka-aksyon, ari na ang salakyan sang mulita halin na dito sila sa Sitio Burak sa kampo kag nag-abot na sila diri subong mga ka-aksyon. So amo ni subong ari pila ni ka kanter ay saka kanter sang mulita, mga personnel sang mulita nga halin dito sa Sitio Burak nag-abot na sa subong mga ka-aksyon. Okay, so sir, may unod ni sir oh? Wala ba? Okay. Sir, pwede na kami sa sulod? Ano yung mga bangkay? Okay, so nag-upod ka mo to sir? Okay, okay. Ang tripod to, sir? Ha? Kasulod? Ang tripod to? Kay? Nang tabi na ito, sir? Liyog, sir? Okay, so ari na di subong. Mahulat-hulat nang kita dari mga ka-aksyon ang pag-abot dari. Pero ari na ding mga Philippine Army ang mga adto kagaina sa ibabaw. Oo, ibutan na to, try pata sir, pasong ko lang to. Okay, sorry na subungan mo ni mga Philippine Army. Halina dito sila sa babaw sa may yung Burak. Ari man diri ang mga responders ng iyasang Yagaw na MDRMO nga nag-upod man dito kagaina sa ibabaw. Pagsubong, ari makita yun yung kanter nga iya sang mulita mga ka-aksyon amo ni subong masulod na ni dito sa sulod sa area nga may unod na sir? Bangkay? Okay, so amo ni ang green mga ka-aksyon ang gina-focus naton amo na ni ang may unod na ni siya nga mga bangkay araw ang ginasunod naton amo ni siya ang ginakargahan sa mga bangkay nga halin dito sa may Sitio Burak sa may barangay Alimudya sa natabuan sang encounter. Okay, so mga sulod kita dere kay amo na dere iga plastar. So ari na isa, duha, pila ka bilog sir? Tatlo. Okay, ari so tatlo na ato tripod. Okay, so ari na tatlo ni siya ang ari di subong na nag-abot na mga aksyon. Okay. So plaster lang ginapon mga takto no. Okay, so tatlo pa lang ang ari dito sir tatlo Karga pa ang tatlo na tanan mga ka-aksyon sa mga bangkay ang nag-alabot diri sa area. Ano ni ginagawa ninyo? Tatlo na ang kanter niya. Amo na ni sa subong. Okay, so amo na sa subong. Recoveries, mati kinapagahan nato ng gamitan ini sa mga helicopter na positive gas sa mga tatakbo sa Okay, so grabe ang baho adto. May pila to ang din sa panaog na kaapat sa mga kaapat kaapat ang din pa panaog apat na ang ari diri subong may isa pa gid ikalima tanan nga mga panaog anong isa apat lima anong area dito ng tanan okay ari na 6 7
Ikapito, ari na ang ikapito mga kaksyon na bangkay. So amo ni ikapito, may isa pa dito sa babaw pag nag-aalingasaw na diri subong ang baho mga kaksyon. So amo po sa hapon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pito. Pito diri na subong nga na plastar na nga mga bangkay mga kaksyon. So subong ginbutangan na ni isang police line. Okay, so pito na tanan-tanan ang aton diri nga nakitaan. Pito ni tanan ka mga bangkay. May nari kita diri nga nakitaan. Pero nagapanimaho, nagidisubong mga kaaksyon ang aton diri nga masimutan. Ini nga mga bangkay, amo ni sila ang ginapatihan nga grupo sa New People's Army nga dito ginkuha sa may sitio Burak kag gindara diri subong sa may Mulita Funeral Home. Okay, so amo na ni subong ang plastada ang sitwasyon diri mga kaaksyon ang sitwasyon diri naton. So ano oras sila nag-abot diri sa aton alas 7 nag-abot sila diri. So kinahanglan nga palayo-layo lang kita gamay kay tungod ang baho di ba lang mga kaaksyon nga nagkakalaking habo diri subong tungod grabe gid ang baho. Okay, so amo ni no ang plastada. Hello. Okay, so dali lang gid mga kaaksyon. Pibutangan din sa police line kasi nga mga tinatawag. Okay, dali lang gid mga kaaksyon. Philippine National Police. And asan sinihibaloon. Okay, so amo na ni ang sitwasyon. Pamakuto na to na diri ang mga pangalan kag ang mga identity nila ni na diri sa ila ang babayi kag lalaki pili ni ang ila bala nga mga edad mga kaaksyon. So makita yun na subong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ang dito sa punta nga 3 ang ara sa center medyo dako ni guro nga tao maturo tambo. Ang sa kilid niya ni do maniwang gid mga kaaksyon. Ang sa kilid niya to hindi naman ako makitaan kung hindi pa sigurado kung kompleto pa to ang iya nga lawas kay do kanipis na gid sang makitaan didto mga kaaksyon nga nakasulod sa cadaver bag. Okay, so amo ni susubong ang sa pinakamalapit diri sa aton 4 ini siya kabilog. So sa mga background ang natabo ini nga encounter kuno suno sa Philippine Army sa December 1 kahapon sang aga suno sa mga napamangkot naton didto sa area nga mga barangay officials na do nakita ni sila nga eroplano nga mahambal nila nga amuto halin dito sa babaw may nahulog kag didto na batyagan nila ang pag huni action mga kaaksyon nga halin sa ibabaw. Okay, so amo na ni subong ang sitwasyon. So amo na ni subong dapat naka-face mask sige kay makabaho pero dito na ni mabalaan subong kung mga babae pa ni lalaki tungod hindi na ini siya mga action nga pwede mabuksan. Again, medyo magamo ang sulod naton kadamo-damo sa audio mo damo-damo kada diri subong nga mga kaugdanan man nga mga media. That's why do naga kadamo kamo sa mabatian nga mga words pero nagapangayo na kita sa inyo sang pasaylo but I hope nga ang akon tingog mabatian ninyo kag pwede kamo maka-comment kung do medyo hindi klaro na ang akon nga audio dira sa inyo. So sa subong kung may mga palamangkutanon makamo pwede ka maka-comment agud ko masabat manaton ang inyo nga mga pamangkot mga ka-aksyon. So amo na ni ginabutangan na subong sa police line but halin sa Philippine Army nga gin-confirm nila sa aton 8 ang patay pero ang nakitaan pa lang naton diri subong 7 pa lang gid ang nakitaan naton subong. So basi posible may mga maalabutan pa diri wala lang gid kita idea kung may maabot pa gid bala diri. So ginpang numberan na ini diri Ito di kabilog. So ara na gina makita nyo na nga puti ang personnel na sa Mulita nga nagabutang dira mga caption sang bond paper na nga may numbers para palatandaan. Okay, so amo na da ang
sitwasyon sa subong naton diri nga makita ila kita diri subong ini nga makita naton diri sa may mulita sa likod nila ni nga portion diri na gin butang. Okay, so mahulat-hulat lang gid kita sa subong sa ano pang madugang pagidiri nga mga impormasyon nga makuha naton sa Philippine Army. Hopefully nga mahatag man naton kung sino ni ilang nga mga identity para mahibaluan man sang ilang nga pamilya kung ano na ang mga nagkalahinabo. Okay, so hulat-hulat lang kita all adjust lang gid kita makadali-dali lang gid mga caption no. So na ang ginpang butang ni nga mga bond paper nga may mga pangalan ginpang tapikan na nila ni para hindi bala maglupad para ma-secure man nila mga caption nga ini amor siya ang number 1 kay para sa pag-identify na malang sang bangkay. So amo na subukan diri nga again ma-recap lang kita mga captions sa December 1 ini natabo ang hambal sa Philippine Army encounter hambal sa mga barangay Kigawa didto nga nakit-an naton nga may eroplano sila nga nakit-an kag mga alas 5 may nahulog halin sa ibabaw. So amo na ang bomba kag batsagan nila ang kabaskugon nga pag tayog. Yes, Action Josal, live kita dari subong nga naga-report sa may Mulita Funeral Homes kung sa diin nag-alalabutan na dari ang bangkay. But as of now, sa aton dari nga ginatamdan nga ari gid dari sa aton maisip naton kung pila ka bilog ka mga cadaver bag ang ari dari isa, 7 ni sila ka bilog Action Josal ang aton dari nga nakit-an pa lang so far nga mga actually ining 7 ni Balakson Josal nga nakitanta. Ang una ni ari sa ginatudlo naton sa Facebook live naton. Ang makita nyo ni, ang 4 ni siya nga nagalinya nga ginpatungan sang cadaver bag. Mahambal mo gid nga kumpleto pa. May ulo, may tiil, kumbaga kumpleto ang parts sang iya nga lawas. Sa hindi ko makhambal gid kung nag-aalalangot pero do katadlong man sa paglantaw sa pagsulod nila sa cadaver bag na do makit-an tama bala nga do bilog pa man ang lawas. Sa ikaduha nga row 3 ni sila nagaraya ang sa center do mahambal mo nga dako gid ni siya nga tawo bangod ang pagbulto Balakson Josal sang cadaver bag. Pero ang sa ikapunta niya didto hindi ko lang gid matumod kung may utod sa parts ng lawas niya or kung ano ni iya nga edad kay do kagamay sang sining cadaver bag Action Josal sa nakit-an naton diri. So hindi ko lang gid matumod kung ano ni iya nga height pero do medyo something do may kulang bala kung kita ang maglantaw nga i-compare naton di sa anom ka mga cadaver bag nga do mo-occupy gid nila ang length diri sang gin patungan Action Josal. So susubong nagahulat-hulat kita kung may mag-abot pa di bala nga iban pero susubong gibutanganan nila diri sang wala pa gid ako diri subong sang number sang kung pila ka lalaki kung pila ka babae kay pag abot diri pag panaog sa kanter sang muleta wala na naging buksan Action Josal kay mis ka malayo ka pala masimutan mo na ang baho nagapanimaho na ang bangkay nga sa sulod sang cadaver bag. So amo na subong diri ang sitwasyon nagahulat-hulat kita diri kung base may mag-abot diri nga officials sang Philippine Army. Waay pag-abot lang gid di wala cadaver bag lang gid tapos pag abot dere gibutangan sang bond paper ang nakabutang sa bond paper number 127. So amo pa lang na dere subong ang sitwasyon alam naman din may mga Philippine Army hindi ang sa kanter nga salakyan ang sa muleta oo ang kundi 7 are di subong ang 3 lain ang ila nga ginkargahan nga iya sa muleta man tapos ang nakakarga didto ya sa may kanter Action Josal 5 nga amo na ang 4 nga ginpapanaog diri subong sa likod nga porsyon sang muleta nga gin-provide
para ma-occupy kung pila man ka mga cadaver ang pagadalon dere. So amo na subong nagahululat kita dere nga makakuha makita sa information sa parts ng Philippine Army. Oh. Yes. Amo to sa na-mention takaginak sa Josel sa second row nga tatlo lang ni sila kabilog nga hindi ko kabalo kung ano tawag sa nang ginatulod-tulod bala nga ginakargahan sang bang na doa mo na siya ang doa mo ba na doa mo ba na siya ang sa center ni di ba sa second row to sa unha na San Josel tatlo na sila kabilog da nagaraya ang sa center ang ginatudlo ko ambot ko makita nyo da ang sa ginatudlo sa bungsang ballpen nako nagabulto ni siya so mahambal naton nga dako ni siya nga tawo bangod sa pagbulto niya sa cadaver bag. Yes, so far hindi na ko sigurado ang length sang cadaver bag bala doon na-occupy niya gid makabakit ang kadako ni siya nga tawo nga mataas man so far. Yes. Ano na? Ini saja. So nagbalik na ako mga ka-action, mag-forward na. So amo ni sa Subo mga ka-action ang sitwasyon din. Hindi ka mahambal. So amo ni sa Subong ang sitwasyon dari mga ka-action. So amo na ni Subong ang sitwasyon dari mga ka-action na palapit lang gid kita sang gamay agud to makita-kita nyo man ang sitwasyon diri naton. Mahulat-hulat kita if kung may madugang pabalang nga mag-abot diri kay ti ang confirmation ta diri gidya from Philippine Army walo ang confirmed nga patay pero ang action Josel actually mga nagwa manadang information sa mga masaligal manaton bala nga source nga napamakutan naton nga ti amo na ganing term nila nga do Carne Norte no medyo kalain man tani pamatian pero Carne muna do Carne Norte tapos Sa standby lang mga kapuso, sila sure po ito na mag-gastada din. Matapos ng pagkasahan. Isang ito pa namin ang mga harabibangs. yes muna sa mga information nga nakuha naton man nga daw nakapulupalapit to bala sa area San Josel. So subong ginahulat ta diri kung may maabot pa bala nga mga ibot. Wala pagid abi kay kagaina sa soko pagpamangkot ta hambal nila
may spokespersons man daw. Tapos subong may hambal diri nga may ara daw sang presscon was para sa mga recoveries nga iga-presenta nila. So, dali lang gid mga kaksyon, no? Amo na diri subong aton nga sitwasyon, nagahulat-hulat pagid kita diri sang aton nga mga makuha nga mga information. Hulat-hulat kita diri mga kaksyon sa information, sa mga identity, kung kada sino ni sila, pila ng ila nga mga edad. So, muna na plasada. Again, ma-recap lang kita sa mga yes, Action Josal. Amo pa na subong abi ang aton man nga ginapamangkot, kigi-expect makatatani nga gamay nga paglaom bala basi may makadto man diri nga daw person taas nga rangko o kun ang designated person sang Philippine Army nga do makahatag man tani sang gamay nga impormasyon kay kagaina hambal nila mapagawa man sila kuno sa press release kag may person man sila nga ginhambal sa aton nga amo ni siya ang pwede pamangkuton pero sa morgue o sa muleta memorial chapel and services diri sa may barangay Tuba sa may mga kaya wala pa kitang magkay nagabot diri ay Oo. mga salakyan sa yes, ay tuod na Action Joseph, may mga nagaguluwa na diri nga information. Kag ang kabug aton balasang bomba nga nagtupa to sa dalom. mga bangkay halin dito sa may barangay Almonsias ginto ang tuwangan ni hasta nabot diri sa may Bacolod Oo. sa duwa ka mga salakyan ang unang salakyan sini ay Yes. mga caliber bags mga siguro ng mga bangkay no kahit Yes. ang dapat ako mga salakyan may apat tanan ka mga caliber bags na karga ini kag may apat na bangkay sa sulod sa sini matiyon babalang gin na numerohan di po sa mga numbers Yes. sa mga caliber bags kag ginahulat-hulat naton Yes, Action Joseph. Do may information kita kay ari makita diri sa kampo halin kahapon as subong nga gabi nagsaylo lang kita diri sa may muleta nga do ang kabug-aton bala do sa 500 paano ang bomba mo nang tanan ka mga bangkay oo do amo na siya sa initial report nila may walo hindi gid ako specific do amo nang akon nga mga isang tanggulo istorya bala Action Joseph nga mga kaugdanan man diri so do amo na kabugat or ang impact sang bomba pagtupa na sa duta amo na ganing explanation sa mga barangay kagawad nga hambal nila pag tupa sa duta sang bomba do nagtayog bala sa di mo do mahambal mo do may linog layo pa na ha 200 kilometers pa ng kalayuan nila sa ginhulugan gid sang bomba sa ginkantuan naton kahapon. So far amo na di ang latest nga madulong naton hindi pagid kita di maka-confirm sa pito na diri nga cadaver nga nakita naton diri nga nakasulod sa cadaver bag kung pila ang lalaki, may bata, pila ang babayi, ano ang ilang nga edad, ang ilang nga identity, wala gid kay gahulat-hulat kita diri sang impormasyon kun tani halin sa Philippine Army. Sa batayan na lang. Encounter na sa aton yung mga members sa Philippine Army dahil kasi mga rebelde sa ila na kapatihan kaya gina pinagkakita nila dito sa may isa ka mabigin na lugar sa bukid kabahin sa barangay Almonsias sa may Banosa. Yes. Amo to gani nga nagpag-abot to nila kagaina pagpanaog nila sa Chopper Action Joseph. Nag-approach ako hambal nakon to nga pwede kami kapamangkot lang gid bala kung ano tong plastada or kung kadali-dali lang sang gamay lang gid bala nga hint Action Joseph sa sitwasyon to
hamba nila galing may spokesperson sila. Dito na lang daw. area, i-penetrate sa ating mga otoridad. Amo to ang iyang hamba. Sa kanang information nila kung natin sila sa mga natin ito. Oo, porque amo mathambal man kagina nila nga may ipagawa sila nga press release Action Josel pagkatapos amo man to daw may person man sila nga ginhatag sa aton nga mo to siya ang pwede pamangkuton sa mga palamangkutano naton galing asa sa subong wala man. So by the oo. Ining kakulta nga natagod sa mga katalunan. Oo, wala. Wala. Ari lang gidi subong mga Philippine Army personnel sang muleta kag ang mga media. Bulugan sa bumba basta mga otoridad nato. Try tabi di kay nakasulod ako bidi subong sa area sa may police line Balakson Josel. I-try ko di karon pamangkot makagwa ako ma-feedback lang ako dayon. Kay ugaling Action Josel, ini sila bala wa sila kakadto gid sa area. Ginsalo na lang nila ni. Oo, ginsalo na lang nila ni. Pero try ta na di karon basi nakapulo pamangkot man sila bala. Kag I believe na ang information sa awas nga mga nakapay nga hindi nagigya ko isla okay. Yes, go ahead. Go ahead. Maayong gabi sa kanang 227 viewers sa FB Live sa Inspirado. Malabot na salamat sa pagtutok sa sinunod ng mga kapuso. So, standby lang kita sa mga pagiging mga information kay nanuno kayo ng katapok ng sa Philippine Army. Kusig din rin magkanto karon makasugod sa ato. Okay, so dugay-dugay gulat-ulat lang gid kita diri mga action kung sino diri ang pwede naton diri nga makuhaan sa mga dugang nga mga impormasyon. So again, wala pa ni sa gihapon di nakabutang kung sino ni sila, kung sinong lalaki, di kung sinong babae, di kung pila na yung ilang nga mga edad nagaulat-ulat kita diri subong sang information halin sa Philippine Army para hatag ba naton kung sino mga babae diri kasi sino mga lalaki diri. So far siguro subong ang mga caption ut doon na naton ang aton nga Facebook live diri na lang kita anay so far hasta ma-transfer kita diri abi no sa pihak nga portion matry kita mapalayo-layo na kita dira sa may cadaver bag kag agay diri lang gid ha ang akon nga video maga ginamo anay kay ma transfer lang gid ako sang maka dali mga caption. Okay? So, ma-transfer ako dire sa pihak nga side. Basi may pwede man ako dire karon nga mapamangkutan kung ano man dire plastada. Ha? Ay madugang pa? Din? Okay. Oh. Hi, sir. Oo. Sir, kamuto nagsaka. Pero di lang ka nagulat. Nagulat lang kamuto. Ito'y babae da ko, no? O, duwa. Duha ka babae. Laki. 5 tanan. May bata. Na yung boy naman kita na. Pero do sa pagkapot mo balahaw. Ang diri bala tong ikatatlo do kagamay. Okay, so duha ang babae, 5 ang lalaki. Pero hindi pagid mabalan kung may bata daw or nano. Wala niyo naging buksan pag abot sa inyo. Din na lang kamo nagulat, sir. Kaya lang sa kalsada man ay ginatuwangan nila na kanaom. Ano gisakyan? Halin sa babaw gid to ano gisakyan nila. Nayayungan. Ano? Nayayungan. Nayayungan? Anong nayayungan? Tuwangan ba na? Okay, natuwangan, ginatuwangan nila. Bali, ano oras ka mo naghalin diri sa Banwa sa Mercao? 4 o'clock. Sang kagahon. Hapon eh. Hapon. Mga oras ka mo nagabot dito? Past 5 siguro. Okay, din ka mo nga barangay nagulat. Barangay Kabunutan. Kabunutan. Oo. Anong ano na, mga ano kalayo? Layo pagid. Okay. Pila ka bilog ng babae, sir? 2, Lalaki. 5. Mahambal tabi kung may kabataan da or nano ang plastada. Oy, pa nakabike pa kami kakita. Kay sarado. So, 2 babae, 5 lalaki. So in short, sir, pito lang ini sila tanan? Ito. 7. Pito lang gito ginkuha So nyo. wala sang isa ka bag nga duha ang body? Sa information abi sir, Isa-isa na sila. Isa-isa may na mga sila. shattered nga body parts na ginbutang na sa isang cadaver Ang bag. boy kami kita. Okay. Bali pag panaog ni sir anong plastada, amon lang nakita na gid nga amon lang ni. Oo, nakakadaber bag na. Kamo pang nagsulod.
Hindi. Sila nang nagsunod. Gisalo nyo na gid lang ya. Din nabuksan nyo na sir, nabuksan nyo na mga kadababag. Wala pa. So anong ginahulat atong instruction sir right after nga naplastada? Nahulat lang ang kansang pulis kansang soko para ma-open na na. So makadto pa din soko na naman. Based sa upod mo nga taga Muleta, na nakastorana ka mo di kaina nga may nabuksan nyo man ang kada berbag, ma-identify pa man kuno ang itsura. Oo. Pero hindi nyo lang magwantahan kit ang baho abi. Okay. Kung masiling ka mo nga ara na sa advanced state of decomposition ang labas. Siguro kay nagadapog na siya. Ano ang iban nga balyo kaina, way na ulo, sa Actually, ang isa ko no, ay naulog ba tiil na lang. Ang gindala nyo di subong. Oo. Sa report kahapon, 8 ang patay. So 7 ang gindala nyo diri. So ang isa dito nabiling kay hindi nagid Hindi na. So ginbili na lang sir? Imbili na lang to ko no. Amo to siya taning ikawalo gibili na lang. So ano to siya do galalapta na gid ang parts. Why lang ko kita yung kay kami to kakanta Wala man nato sa nakita. site. Pero confirmed nga hindi na kompleto. Hindi. Sino ang nagdala sa mga bangkay nga nasulod sa kaliberbag? Ganagahulat Ang siguro mga pumuluyo, matos ng barangay, tapos mga tanod iban. Di ka mo tapit nagulat sir? Sa barangay Kabunutan. Nga nagatuwang-tuwang. Nagatuwang sila. Malayo pa ni siya sa Layo-layo. gid. Pero from the encounter ko no sir, anong ilang nga ginkargahan to? Anong ginlakatan nila ito may ginkargahan? Ginigtan lang na siya sa kawayan, kag tuwang-tuwangan. From the encounters. from the ano. To kabunutan. Okay. Okay. Sige. Okay, sir, with this, thank you, guys. Salamat din sir ha. Salamat din. Okay. So, amo to ni mga ka-action. Again, liwato naton. Duha ang babaye kag ang isa sa staff duha ka babae kag 5 ka lalaki. Okay, itakpunta na lang aton nga live mga ka-action. Diri na lang subong kutob na yang aton nga Facebook live magapanumbalik lang galing kita karon kung may mga dugang kita diri nga updates. But ma-end kita 7 ang gindala diri kag sa 7 nga na duha ang babae 5 ang lalaki.